Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Ang oras ginadulong sa inyo sang Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Agosto 28, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kagaron para sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Alizais, ginalantaw rason sa pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Negros Occidental. Duwa patay, isa pirason sa kaso ng pagbuno sa banwa sa Calatrava, kainas ang kaagahon. Sa mga nagapahunang nga balita national, UP experts nagpagawas ang panibagong nga projection kaso ng COVID-19 mahimo magsaka halin 330,000 tubtub 375,000 sa Setyembre 30. Samtang RITM ginatun-an ang posibilidad nga paggamit sa nga laway agud nga mag-detect sa COVID-19. Sa aton balita international, Japanese Prime Minister Shinzo Abe nag-resign sa pwesto.
Kag sa aton Marita Sports, NBA ginpostpone ang playoff games matapos sang ginhimo nga pag-boycott sa Milwaukee Bucks. Kag sa aton Marita Entertainment, bana ni Pokwan ginpagi sa Instagram ang pagtamyaw sa kadlawan sang komedyante. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radyo Philippine Standard Time alas 6:12, detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio. Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio!
Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:17 kakaron sa detail sa ngaton mga nagapaw nga balita lokal. Ginpahayag sa Department of Health nga ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sa sulod sa pila ka semana ang mahimo iangod sa pagdamo sa mga nagapauli nga locally stranded individuals sa kun LSIs. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, base sa gin-analyze nga data sa ahensya, nakit-an ang pagsaka sa damuon sa LSIs nga nagapauli pati na ang mga authorized person outside residence sa kun apor kag inbound travelers. Sa sulod sa tatlo ka adlaw ang Negros Occidental nakarecord sang 681 ka mga bagong nga kaso sa COVID-19. Sa buos nga Western Visayas may kabilugan nga 4,767 ang nagpositibo kag 1,427 diri ang narecord sa sulod lamang sang 14 ka adlaw. Ginanunsyo sa lokal nga panguluhan sa isa ka Facebook post ang pagsira sa Valladolid District Hospital. Sa post sa Facebook page nga Municipality of Valladolid Negros Occidental, ginpasira umpisa subong adlaw Biyernes ang hospital matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka doktor, isa ka nurse kag duha ka nursing attendants. Sa mga post ginhingyo ang publiko nga maghalad sang pangamuyo para sa madasing nga recovery sa nagpositibo sa COVID-19 kag nangabay man sang paghangop subong man kooperasyon sang publiko. Sa dugang pang balita lokal, nagapati si Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga makaangkon o kung maangkon ang tinutuyo sang mass testing. Suno sa senador o kung suno kay Lacson, wala sang problema kung hindi malabot ang 5,000 nga target sa mass testing kag importante amo nga malocate ang tanan nga mahimo infected o kung makabig nga domestic cases. Suno pa Lacson sa record sa probinsya angot sa COVID-19 cases na panguna diri amo ang mga locally stranded individuals kag ikaduwa amo ang domestic cases. Dugang pa sa karon 3 ka mga syudad kag isa ka banwa ang nakibahin man sa mga testing kag kung makit-an ang maayo nga resulta posible nga ipatigayon man ang time out sa iban pa nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Una diri ginmando na ni Lacson sa kada LGUs nga makigbahin sa mass testing kag nga kilalahon ang mga persona nga ipaidalom sa testing base man sa guidelines nga ginpagwa kangay sa mga may sintomas, may close contact sa COVID-19 positive senior citizens nagabusong kag iban pa nga makabig nga vulnerable sector. We only waited for returning Negrenses. Where do we wait for them? Seaport and airport. But lately, domestic cases is number 2 already in Negros Occidental. Number 1 is still LSI. So now, we're focusing on the domestic. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson. Sa katapusan nga balita lokal, duha patay kay gisang pilason sa nagluntad nga pagpangbuno sa sitio proper barangay Makasilaw sa Banwas sa Calatrava kay nasang kagahon. Ang mga nagkalamatay ginkilala nga sanday Mayo Lumanog 30 anyos kag Sergio Cabriana 31 anyos samtang ang pilason amo naman si Jana Bakuli 54 anyos nga isa ka barangay Taanod tanan nagapuyo sa mga barangay. Ginkilala naman sa kay Antonio Dumalag Jr. 31 anyos sa nagapuyo man sa mga lugar. Sunod kay Police Major Robert Injape, ang hepe ng Calatrava PNP, natabo ang insidente sa isa ka okasyon sa nga nagapanghagyat sa nga inaway ang sospetsado. Ginsumbag siya una ni Lumanog kag natumbang nga gilayon ginsakyan naman ni Cabriana agud nga magsumbag man apang likom sa ihibalo may kutsilyo si Dumalag kag ginbuno si Cabriana. Ginlagas pagid sini si Lumanog kag ginbuno. Nabuna naman ang tanod nga si Bakuli nga nagtambag lamang.
Ginhingagaw nga madala sa hospital ang 3 ka mga biktima apang napatay sanday lumanog samtang ginadapatan sang bulong kag patay sa nga pagdangat sa hospital si Cabriana. Dugang pa ni Jape nga wala sa madalom nga motibo ang krimen kundi nga nakainom gid lamang sa makahulubog nga ilimnon. Gilayo naman nagpalagyo ang sospetsado matapos mahimo ang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:22. Sa atong mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan gid nato ng atong man ikaayong lawas. Sagot medikawan ng mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton nga kinahanglan. Ginarekomendar ko sa mga nagapanguna nga balita national pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:27 kagaron sa detalye sa aton mga nagapauna nga balita nasyonal. Ginapaabot sa mga eksperto sa University of Philippines sa nga ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas mahimo nga magsaka tubtob 335,000 sa katapusan sa bulan sang Setyembre. Sa ila Agosto 27 nga forecast report ginpahayag sang research team sang UP nga ila gina-project ang kabilugan nga kadamuon sang kaso nga may 330,000 sa pinakarubo, 350,000 sa tunga-tunga kag 375,000 ang pinakataas. Gin-report man sa mga researchers nga ang reproduction sa kadamuon sa COVID-19 kag ang kadamuon sa bago nga kaso sa kada adlaw pareho nga naganubo sa pila ka adlaw nga nabilin sa bulan sang Agosto. Ang reproduction number nga nagapahayag nga ang average number sang tawo nga mahimo matapikan sa COVID-19 halin sa infected nga persona ang yara sa 1.3 halin sa Agosto 20 tubtob 26. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginatunan pa sang Research Institute for Tropical Medicine o kun RITM ang paggamit sa nga laway para may baluan kung ang isa ka persona positibo o kun hindi sa COVID-19. Sa online forum, ginpahayag ni Vergere nga sa tion nga may initial results na sa pagtuon gilayon nga ipagwa ini sa publiko tungod nagapati ang ahensya nga dako ang mabulig sini para sa madasig nga pagkuha sang sample ikumpara sa ginahimo sa subong nga kun iswab ipaagi pa sa ilong o kun sa tutunlan nga mabudlay para sa kuwaan sang specimen. Isa lamang sa problema sa paggamit sang laway bangod mayara sang tsansa nga may maimpon nga parte sang pagkaon nga mahimo makontaminate sa sample. Gininsistar ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ang pulisa sang DOH gintawag o kun angot sa COVID-19 pandemic ginbase sa siyentipiko nga pagtuon. Ini matapos nga gintawag ni Attorney Larry Gadon nga mangu ang DOH kag ginakusahan nga ginapahadlok ang publiko sa mga pulisa nga ginapatuman sa pagpugong sang transmission sang virus. Ginapilar man ni Vergere nga hindi pagapatalangon ang tawo tungod posible ini halinan sa paglapta pa sang COVID-19. Sa tong Webes ginistorya si Gadon sa mga media o kung nag-istorya si Gadon sa mga media nga wala nakasuksok sang face mask kag face shield kaya ginpabili ng iya panindugan nga wala sini ginapaboran ang pagsuksok sang duha ka mga protective equipment. Sa katapusan nga balita national, ginaprobahan sa Committee on Health sa Kamara ang hagna nga nagatukod sa Medical Reserve Corps para sa pandemic ug emergency situation kasunod sa COVID-19 pandemic. Sa statement ginpahayag ni Quezon Representative Helen Tan ang ginadutso nga Medical Reserve Corps amo mag-augment sa health personnel sa pungsod sa tion nga may health emergencies pareho sa COVID-19 pandemic. Sa idalom sang hagna ang DOH maduan nga mag-organisa sa Reserve Medical Network nga pagabugusan sang lisensyado nga mga physicians nga kinalagpan sang retired graduate sang medisina, medical students nga nakatapos ang 4 ka tuig nga medical course, registered nurses kag licensed allied health professionals. Ang hagna nagamando man sa DOH nga mag-issue sang guidelines para sa recruitment, compulsory kag padayon nga training, compensation and incentives kag kalawigon sang serbisyo sang core members. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:31 detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good evening sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton yung Facebook Live. Madamo inyo salamat sa pagtutok naman for the new edition kaya. Sa nga program sang iya ka, Action Balita Evening Edition. Upod ninyo si Action An. Sa kay Sir Edwin Pinida, good evening.
Sa kay Liza Joy Ilon Amoroso, mayong gabi. Sa kay Rose Guevara, naga-monitor siya sa Alabang, Muntinlupa City. God bless and keep safe. Sa kay Maria Luisa Artesano Iligan, good evening man. Naga-monitor dra siya sa Barangay Bata. Sa kay Caitlin, good evening dra sa Imo Inday. Sa kay Sir Andrew Juanitas, good evening man. Sa kay Sir Alex Fuentes, good evening Action Balita Evening Edition. Yes, may gabi man dra sa imo sir kag halong always. Sa kay Jerry Azero Jr., ginagreet niya lang Diocades kag Azero family sang Barangay 35. Sa kay Sir Francisco Bactol Jr., good evening Action Radio watching here at Barangay Nabitasan, La Paz. Iloilo ni siya nung La Paz. Thank you so much, good sir. Sa kay Olive Prado Gargaritano, good evening man. Sa kay Jocelyn Arecivita Olag, good evening. Sa kay President Dennis Richard Tiboroma, President sang Energy Fans Club, kag sa iyang Vice President sa kay Rejan Villalon. Sa Barangay Purisima, Banuasang Manapla. Si Dennis naman niya, taga Dennis sa ganiman, lipat ko. Taga San Enrique. San Enrique. Kato para inis lang ni Action El Marmo. Sa kay Christine Minyas Villalobos, good evening Action An. Keep safe man. Good evening makodo sa Energy Fans Club. Sa kay Mama Nerly Malunes, kay Merly Dolido Magallanes, sa kay Sir Bipoy Akisola, kagay Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Sa kay Miss Heaven Heaven, sa kay Sir Anthony Jones Tabulong Havilio, good evening. Naga-monitor daw siya sa Inawayan, Kawayan. Sige, Energy Dennis. Sa kay August Dondi, tsaka ni pag-pronounce ko. Sige, thank you so much dira sa Barangay Granada. Good evening sa mga Tarasona family nga naga-monitor man subong nga gabi. Madamo gid nga salamat. Standby na kita para sa pila man naton ka mga dugang pagid nga mga information sa subong nga gabi. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Nasa aksyon!
Kagaron sa detalye sa atong balita international, ginanunsyo ni Japan na Prime Minister Shinzo Abe ang resignasyon sini bangod sa problema sa ikayong lawas. Sa news conference, ginpahayag sang 65 anyos nga Prime Minister nga gindesisyonan sini nga mag-resign bangod sa iya panindugan nga hindi na niya masarangan ang trabaho nga gintugyan sa publiko sa iya. Dugang pa ni Abe gindesisyonan sini nga magpanaog sa pwesto para malikawan ang political vacuum matapos nga ang pungsod padayon sa gihapon nga ginatingmuan nga matap na ang COVID-19 pandemic. Nagpangayo naman si Abe sang pasaylo sa pumuruyo bangod sa among nga desisyon. Si Abe ang sa madumduman una nga nag-resign sa tung 2007 sa pareho nga rason. Kag sa aton balita sports, ginpostpone ng NBA playoff games sa ikaduha nga adlaw kasunod sa ginhimo nga pag-boycott sa Milwaukee Bucks apang ang liga kumpiyansa nga magabalik ang hampang sa weekend matapos nga ang players nagaboto para sa pagpadayon sang season. Pagkatapos ang adlaw nga hitabo sa Orlando Bubble sang NBA, ang kapalaran sang season ang pending kasunod nga sa ginhimo sang Bucks nga wala napakita bilang pagprotesta sa ginhimo sang pulis nga pagtiro sa African American nga si Jacob Blake sang Kenosha, Wisconsin. Ang NBA napilitangan nga i-postpone ang 3 ka playoff games kasunod sa boycott nga ginhimo sang Milwaukee Bucks. Sa meeting nga ginalkipan sa mga players sang tanan nga team sanday LeBron James kag Los Angeles Lakers kag ang Los Angeles Clippers ay nagboto nga i-abandon ang season. Apang sa liwat nga pag-meeting sa mga players na desisyonan nga ipadayon ang season. Kag sa aton balita entertainment, ginpaagi naman sang American actor nga si Lee O'Brien ang social media agud i-share ang iya birthday message sa iya asawa nga si Pokwang nga nag-celebrate sang kadlawan sa edad nga 50. Sa Instagram, nagpost si O'Brien sang video greeting para sa kadlawan sa nga iya asawa nga isa man ka komedyante sa mismo show sini. Samtang sa Twitter naman si Pokwang ay nagbalos sa pagpasalamat sa tanan nga nagpanamyaw sa iya nga kaadlawan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:39. Kang inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita, dili lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 28, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon